Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-13 na kita sa bulan sang Abril tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Pila man ka adlaw nga relax ang pagpangalagad ta. Halin sa tong Miyerkules Santo, balik na ta subong Lunes mga kaaksyon. Pero sa gihapon, sa gihapon ang COVID-19. Pero magro-andam kita, kay yari pa lang kita sa ika-13 nga adlaw sa bulan sang Abril, mayara pa kita talaklaron nga more or less mga 17 ka adlaw kay tubtub ini April 30 ang aton sininga ECQ mga kaaksyon, ang Enhanced Community Quarantine, not only diri sa Bacolod kundi sa bugos nga reyon o kung bugos nga pungsod Pilipinas. May mga iban ganito nga nagpatigayon sang lockdown na sa iban nga mga lugar sa pungsod Pilipinas. Bangod man sang kadamuon sa gihapon sa nagapasaway nga mga kaaksyon ta. Bisan diri sa syudad sa Bacolod ho, siling mo close ang mga dalanon, close pero sa sulod sige ang tungits, ang madyo, ang pusoy, ay perte, ang bugoy, tanan na lang basta mamanihan kuno mo. Pero amo nang natalupangdan sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapatigayon sini mga otoridad ta nga diri sa syudad sa Bacolod para sa ilaya duwa ay man lang ya para sa ilada ay kasadya in tao ni magro ang pangabaybla sang aton sining gobyerno dapat tatapon taman ang ikayong lawas tagid una best gid ina tanan mga kaaksyon. Kay kung may isa lang dang positive, Diyos ta, amo nang pinakamalain gid sa tanan. Sige kay importante da kung tani kung ano ang ginapatuman sang gobyerno, tumanon ta. Pero amo na kung kaisa, kung wala ka sang ginakaon, amo na ang pinakamabudlay. Pero kung may ginapanahor ka pa, gasinggitan ka pa sang pantawid kagiban pa nga mga assistant sang gobyerno, pitik sintas yung panahor mo, ay na nung sitwasyon ni man. Amo ni nga daw hindi matapos-tapos ang problema naton kay duna sa mga ibanta nga mga kauturan nga mga Pinoy nga magpanahor. Abibutang mana sa lugar bla. Ayo, ginayuho mo na lang ni. Kay tinga, way ka man mahimo sini sa gihapon. Ang mga concerned agencies tagaugtas na. Bangod sang panahor. May mga nag-observe ya sang ECQ, prong iba niya, ga-observe man sang panahor nila. Amo nang natalupangdan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? Sige, sa kinandan pag-updan kita sa ma-report sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita gikan sa aton sining news center sa balita nasyonal kag balita international pakarunan tayo ni upod gi action Dorel Cabato. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ginasigahom tang tiga problema gid ang halos kalabanan ilabi na ang kalanon kundiin naman masagyap. Amuning pinaka problema subong pagkaon gid ang pamahaw kaina, ang panyaga subong plus ang palanyapunon karon. Di ko na nadang tiyan mo nga may pamahaw. Every 3 or 4 o'clock sa hapon, kabigon tanan nga wala na subong, no? Rekta na ni panyapon mo, rekta panyaga kag panyapon, no? Parang sigurado, bisan paano makalampuwas lang kita sa another 15 days nga pangayo sang gobyerno nga ECQ mga kaaksyon. Duwe-dugay pa, no? Makin mo na April 30 pa. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupunta si Aksyon Marlon Hinovia. Gobyerno Provincial kag NFA magasapol angot sa dugang rice subsidy sa mga LGUs sa extended ECQ. Ang problema di kay ang NFA kuno nga iban ginabahog lang nila sa baboy nila. Kaya do hindi ko maasoy ang baho. Ambot kong tuod na action hensa. Ang inefeng nga bugas bla kung may baho gid man o kung wala katilaw ka man action hens. Baho gid man, may ara gid man no. Ti ko may mga balatian ka tukar na eh. Amo nang masadya pero kung way ka sang lamunon, way ka kalanon subong, mapilitan kagid nga magkaon sina. Especially sa mga kauturan ta nga yara sa klase kag class D, tubtub class A nga pagpangabuhi, mga kaaksyon, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. City Administrator Imang may pagklaro sa pila ka mga pulisang nga ginapatuman sa pag-operate sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Opisyal nang nagbukas subong agad dira sa Bay Center mga kaaksyon, no? Ang BRO Center nga ginatawag, no? Balaon ta na karong kay Aksyon Dale. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa bangkay nga nasapuan sa Barangay Vista Alegre sa tong Miyerkules sang hapon ginaligar drug surrender sa Bago City. Sa Nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden paglapta sang impormasyon nga plano magpangawat kag magpang-hold up piki apang pulis sa probinsya wala nagakumpiyansa. Atong nag-post sa Facebook na pang-recruit siya. Pero taga din gito siya. Why man ma-verify ni sang pulis bisan sa BCPO kag Nukpo. Taga din gito siya. Galing kay ti ara sa Facebook mo pwede ka man lang ka piki-piki dangalan pero ay doon kung malocate na nila. Ti wala to kuno sang kamaturan suno sa pag-check sa ngaton sining mga kapulisan. Basi kung way lang to sa katilaw panyapon kag panyaga kag nagtukar ang utok yang do hindi amo. Samtang sa patrol nga balita, sitwasyon karon dugay-dugay igabalita ni Aksyon Alvin Graba sa palibot sang syudad sa Bacolod sa pag-check sa pila ka mga checkpoints area. Kag pila ka mga natalupangdan sa aton sining patrol karon dugay-dugay. Samtang sa SART naman nga balita ay ga-report ni Aksyon Artay Hopon MBCCI suportadong lihok sang gobyerno lokal angot sa extended ECQ mass testing ginalauman. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. 19 anyos nga lalaking nga nakalusot sa POI o kung nga POI sa syudad sang Cadiz salin sa Iloilo. Yara na sa establing nga kondisyon sa ospital. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Pilipinas mayara na sang 15 ka mga COVID-19 testing centers. Damo-damo na. At least bisan pa no, masigi-sigi na ni ang pag-check sa mga pasyente nga gina-consider nga mga COVID-19 patient mga kaaksyon. Samtang DOH magabakal sang dugang test kits. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli.
Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban, relax lang samtang araga. Ang iban sini nakatapos na timo-timo sang palanyagahon, ang iban sini wala pa. Nagahulat-hulat pa sang tilimuon, no? Sa may mga palanyagahon pagpanyaga na samtang araga pamati diri sa aton sining balitaan, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Dugay-dugay, hibaloontang sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod. Upod kay aksyon Alvin Graba. Daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
kanaton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action BBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:36, las 11:36 na mga kaaksyon. Saway pa magkapaniaga pag timo-timo na, pero sa naghulat-hulat pa mag 1 o'clock pag preparar lang, no? Para ganar sining sang iba, no? Sige, standby na kay kaming bala sa pagdala sa mga balita nga inog dulong sining nga udto samtang yara kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Bong init man, grabe man subong, no? Ga-contest man ang init sa sitwasyon subong, no? Kung nara ka sa sulod sang puluyan mo, daw pamatyaga mo, duwara ka lang sa daw ginabagang lang ang sitwasyon mo, perti man kainit, no? Grabe. Saan pa ihan maulan-ulan, no? Ayo. Abi, i-home ninyo, anay blang inyo, sining nga gina problema. Sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubo sa imo nga blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Pilipinas mayara na sang 15 ka mga COVID-19 testing centers kag DOH magabakal sang dugang nga test kits kag update sa mga biktima sang COVID-19. Pila ng mga pasyente, no? Sa bilog nga kalibutan kag diri sa Pilipinas. Si baloon tana gikan sa report ni Aksyon Dorel Cabato. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang accountant sining balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong aga. Yes, Action Rex, may aga, kag sa aton man nga mga tagpalamati, balita nagikan sa News Center sang Action Radio, 15 na ang operational nga COVID-19 testing centers diri sa pungsod Pilipinas. Sudo kay Secretary Carlito Galvez Jr., kalakip sa mga hospital nga natagan sang accreditation damlag lang, amo ang St. Luke's Medical Center sa Quezon City, V. Luna Hospital, The Medical City, Makati Medical Center, kag ang Molecular Diagnostics Laboratory. Ginpahag diri ni Galvez nga ang mga pasilidad ang makabulig para mapadasig kag mapasangkad ang ikasarang sa nga pungsod Pilipinas nga makapatigan sang test kag matumod ang COVID-19 patients agud sila man ang mahatagan sang gilayon nga nagakaigo nga medical treatment. Ang mga testing centers nga nauna na nga may accreditation gikan sa Department of Health agud makapatigan sang COVID-19 testing amo ang una of course ang RITM ay kaduha ang San Lazaro Hospital, UP National Institute of Health, Lung Center of the Philippines, Baguio General Hospital, Medical Center Baguio, Western Visayas Medical Center, Vicente Soto Medical Center, Southern Philippines Medical Center, kag ang Bicol
Public Health Laboratory. So, Ang Western Visayas Medical Center sa Iloilo na? yes, Action Rex. Sa Iloilo ni siya, Action Rex. So, isa ni siya sa accredited man nga ginagamit subong nga Diri sa COVID. Negros siya, wala ya? Wala pa Action Rex, pero may ano to diri Dihon sa sila? Diri sa may Corazon Corazon. Locsin. Oo. Oh. Do ka to ila tawag, do may term sila, do ka hindi man testing center. Do basta may term lang Action Rex, pero pwede makapatigayon sa nga mga test agud may baluan man kung Para ang isa ka tawo. mapadasig na lang Black Dorsal. Yes, Kaya correct. kung dito pa sa Iloilo, mahulat patatag 3 kadlaw, 4 kadlaw, tapos mabalaan ta dayon. So amo na gini Action Rex kabay pa nga mapadasig pagid kay una to hambal ni Doc Drilon ang chief sa nga Corazon Locsin. Mga 45 to 60 days kuno matapos na nila gid. So kabay pa nga mas early pagid Action Rex nila Gani. nga. Agod te Di mag syempre parang 45 isa pa ka bulan kag tunga na. correct. Mag So 2 ka bulan ti dugay pagid na. oo. So mo na so kabay patani nga mapadasig pagid. So sa dugang nga mga balita national ang Department of Health nagpahayag nga magabakal sila sang dugang pagid nga COVID-19 test kits sa masunod nga 3 ka semana. Sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa karon nagakaigo pa man ang testing kit sa pungsod apan natalana nga magabakal pa sang dugang ang gobyerno nga ang pondo naman pagakuhaon sa Bayanihan Act. Una na nga gina-target sa Department of Health nga makapatigan sa 3,000 ka mga COVID-19 test kada adlaw umpisa buwas Abril 14, 2020. Sa masunod pang mga adlaw, gina-target man sa DOH nga madugangan pa ini kag mangin 8 tubtob 10,000 ka mga test kada adlaw ang ila mapatigayon. Samtang ang ini bala nga nag-viral bala sa karon Action Rex ang East Avenue Medical Center bala ni sa Quezon City nga hindi may reporto nga hindi ko na magnubo sa pulo ang kakalamatay nga COVID positive didto sa ila kag ara lang kuno sa hallway. Ti ini nga mga aligasyon ginpanginwala sa nga East Avenue Medical Center. Dumay isa pa ka lugar Action Doors nga Sa hindi diin. galito ya sa East Center ya. Dumay isa to ka lugar nga didto tong Ang damo, nakitaan yeah. nga damo blangara sa hallway lagyan. Oo. Gadagsa lang hindi to ya sa Manila gali ya. So sa diin man sa iba niyo pungsod? Sa iban nga pungsod. Okay. I-check ko di bla kay Oo, daw sa sige. iban nga pungsod to ya gali ya ginkuan-kuan nagigin kadamo gid mga utok nga Gani lagtok man. no. Tiyan mo na ganyan ba, Action Rex, sa nga East Avenue, wala ko no, hindi na ko tuod ang napulo everyday. Ang nagakalamatay dito sa coronavirus disease sa Amoya nga hospital. Kaga sunod rin kay Dr. Dennis Ordonia, amo ang spokesperson sa East Avenue, nga ang aktual nga kadamuon niya kuno sang COVID-related deaths, ang 0 tubtob 3 lamang kuno ya kada adlaw. Kaga PUI ni siya kuno o kon COVID positive gid. Tisunod pa diri wala sila makaibalo kundi naghalin ang mga data nga pulo gid ang nagakalamatay kada adlaw o kung basi mahimo kuno Action Rex nga ginaisip pati ang hindi COVID related nga nagkalamatay sa mga hospital. Tigin panginwala man ini sa Department of Health nga nagmando sila sa mga hospital nga ipauntat ang pag-isip o consensus sa nga COVID-19 fatalities. So dugang pa ni Ordonia nga Sa Ecuador gali Action Doors. sa Ecuador O to ya gali. Ecuador nga video nga nakitaan lang agin butang man sa Facebook bladi kagin copy paste man sang mga mayo utok. Tapos hambal nila sa Habal nila Philippines. sa Pilipinas. Ay, Kaya na, Ecuador naman. galito siya. Kaluokan actually ang primero. Ang ng Caloocan hospital. ginambal. Oo. Pero sa Ecuador, Ecuador gali. gali. Ay na, no stop spreading na sa mga fake news. Kaya ni man pagpaimunong bla kamo anay sa banga bla. Correct. Pabugnaw-bugnaw sa banga. Oh, pabugnaw sa banga. Amunin ka budlay nga sitwasyon subong kay kadamo pa sa mga utok lang nga nagalagtok Action Doors dugangan pag isang utok nga naglagtok na yung nga daan. Amo nang naglalay nagid subong. Sige, kumod bala Action Rex naging extend. Pero sige man share fake news na. Amo nang So dapat sa mga verified gid ang mga sa mga balita. verified gid nga balita bla tun Correct. inyo man na. Ay, sige. kabudlay. So ma-update lang sa Action Rex sa world record naman sini nga COVID-19. Kaya sa karon ang cases naglambot na sa 1,853,155 ang mga positive sa bugos ng kalibutan.
Ang mga nagkalamatay, 114,247. Kag mga naka-recover, 423,625. Sa pinaka-latest Action Rex na nalapawan na sa Estados Unidos ang record nga kadamuon sa nagkalamatay sa Italy. Sa karon, ang nagkalamatay dito sa Estados Unidos naglambot na sa 22,105 samtang ila positive cases naglambot naman sa 560,425. Diri sa Philippines, ang positive cases 4,648, ang mga nagkalamatay 297, ang mga naka-recover 197. Sa Western Visayas sa karon 39 cases ang diri sa aton sa Western Visayas. Sa Bacolod 7, sa Negros Occidental 1 pero naka-recover na ini siya. Nakapauli na sila sa iya nga pulian sa banwasang EB Magalona. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Pila ka Bacolod. nito sa bugos nga Pilipinas Action Doors? Ang positive cases, Positive, 4,600. Away pa nasang latest, no? Kay daw karon pa to? Ang latest? Oo, man Di siya ang kahapon, kagapon. mga 50 ginang ginsaka sang napatay. Tapos ang nagdugang sa positive nga kaso daw mga 400 plus. Damo, Grabe, kita Action no? Rex. Damo, no? Pero ang pinakadamo, I think, sa mga kasong Quezon City, though 700 plus to sa Ang last Quezon nila. City? Oo. Ang kay may Mayor Joy Belmonte, wala, ang ginaulan man sa pagpakamalaot nga gani. Mayor Subong. Ang duwa to ya? Ang din. Kay Soto, kay dumaguso. Ilay-ilain to, ilaya nga ni Action. okay. Sa ilat yung Pero pagpabulig ti Action Rex. way naman to sila, doon nadula na sila. Doon naghipos na lang naghipos na sila. Kabasigin warningan, ano man. Pero ilay, mayo to yung mga binuhatan Action Rex, ya? Gani man. Sige. Sige. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:47 ang aton oras. Sige, padala lang mensahe ninyo sa Action Radio Bacolod Facebook page. Kaya tagan tanay talupangod karon kag sa aton sining nga website ang www.actionradiobacolod.com.ph, no? Sige, sa mga ka-aksyon tadi pag-relax lang kung wala kamo obra pero nagkatimo-timo na pamati lang. Sa mga membro sang Department of Health kag Barangay Health Workers magpamati lang, no? Ayo. Kaya muni kung kay isang kwambla ang ginatunaan sang problema ining tagtaganay ang pinakadamo gid subo nga problema ining sa per barangay bla nang tagtagan ka sang sang DSWD nga forms tapos pag fill up mo na hindi mo mabalaan kung paano ikaw nadula kay ginkuha man ina sa imo paglabot sa DSWD way nangalan mo ay amo nang pinaka budlay nga sitwasyon karon kay pag fill up mo nagalaom ka na nga makabaton ka na 5,000 or 6,000 pesos nga assistance gikan sa DSWD pitik sintas wala na tungalan mo. Ay oo. Ibalaon tabing sitwasyon upod gi Action Alvin Graba parte sa Seneco kag iban pa nga mga electric cooperatives ang ginpabutyag diri sa Action Radio nga wala man kamo ginasukot kabudlay kung kaisang actually ang Seneco nagpabutyag na dire ara sa Facebook page ang Action Radio ngang Seneco nagapanagtag lang na sang bill pero way nagakaulugan nga magpanukot na sila subong di amo nang nagdagsa man tong tao since kay na sang aga sa Seneco di may mga pagpatag dire ang Seneco nga naga-remind lang sila pero sa may mga money nga sobra pwede gid kabayad Okay, may mga skeletal man sila nga mga personnel, pero sa waaya, okay lang na. Hasta April 30. Ang problemahan dira, pagkatapos ng April 30, ang balayran, gadagsa. No? Mo gina, may lang ni si Action Oliver kag si Action Henry, kay pagka April 30, manihol pa ni. Kaya nga, maninog bayan. Ayo, ikadlaw ta lang ni bala. Sali ka mo kapalibog na nga. Ang tanan-tanan extended up until April 30. Ay, hindi lang da extended ang
Kalanon siguro kay mangita kagid adlaw-adlaw mo. Ibalaon tabing report ni Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sa palibot sang syudad, sang bakulod sa paglibot sang aton sininga patrol. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ang patrol yari diri sa area sang Bangga Escala, Barangay Estefania, diri sa syudad sang Bacolod, subong sini Aksyon Rex. Ara ka na? Yes sir, ang pila sang Do salakyan. kadamo man da sang nagapilang sa lakyan o mga tiyagang kuno may parade sila ya. Gani man, actually kagina pa ni Aksyon Rex, that is why Hindi na sila naghalalin man. amo na ng mga pamangkot karon din sila galalin nga madulog pa rin sila. Di na sila pakadto na sila sa center diri sa Bacolod, di ba? Yes sir. Actually, pakato sila, no? Ang mga salakyan ni halin sa area sang Barangay Granada, Barangay Alangilan, San Dionisio, kag pila ka lugar sa araw, sakay sa ila sini nga mga pribado nga mga salakyan nga dululong ani sa Aksyon Rex. Ang puno halin diri abi sa area sang Bangga mismo sang Bangga Escala Aksyon Rex. Ang punta ato na sa may Rolling Hill sayon. Iti ka layo na naiya ka tama iya? Oo, layo na gini Aksyon Rex. Inaiya kung mapadulog going sa city. Pero ang pasaka naman niya, hindi tama. Hindi tama. Halin naman hindi na sila naghalalin na, nga malparahe. Base may kaparte katuan, manindahan, o kunano, pagidman kay halin pa ni kay nasang temprano pa ho, amo na kalawig ng pilahay na da. Yes, sir. Yes, Aksyon Rex, no? In fact, naintindihan ta kagina mga kapulisan si Police Lieutenant Zalazar kagina gaugtas man siya mismo tingala nga damo nga mga salakyan nagdululog unlike sa mga the other days. Nga jutay lang. Jutay lang pero subong yang week ya dagdamo-damo na gida. Lapat i-istriktuho na nilang paglantaw sa mga may cards bala, may mga home quarantine pass. Kay kadamo sang may mga home quarantine pass nga wala gina-istrikto. Pag pakita nga may home quarantine pass lang, way ginalantaw. Ang tagiya, babae, ang gauyat, lalaki. Mayobla na. Amo na Aksyon Rex. So, tuod yun na. Kaya inaya, gina-question man sa karon sa mga kapulisan. Pwede dapat ipatuman, gina-matutuod nga senaryo ang okay lang na yung may mga salakyan, kay magkalakat sila. Pero ang mga pigado lantawab lang, pinitensya. Pareha sa imo, pinitensya ka. Amo, pinitensya kita sa init. Tihamako muna, bla. In fact, mananawayan lang kayo naka-timing tadiyo kay kabalo ka Aksyon Rex kagina ginobserbaran ta. Sa Bangga Escala, 7 ang mga kapulisan organic. Bulos-bulos ni sila. Kay kagina pa ning traffic diriya Aksyon Rex tubtub sa karon, laba na masyado ang pila. In fact, ari man diri si Police Lieutenant Salazar, no? Si mangina available, sir. Excuse me. May gina-check pa siya nga salakyan. Pero may lang nagabot diri Aksyon Rex sa mga katapo sa mga reservist pala sa idalom sa Philippine Army reservist. Inausisa man bila diri Aksyon Rex ang mga padulhog agad jud to man hibaluon kay nga abi sa pagkadamo isa diri sa manggot ko kay Sir Zalazar, ano gid bala ang pinakamayor nga rason nga aabi sa pagkadamo subong kay ang nagasakay sa salakyan tagpila ka bilog na may gasakay sa salakyan Aksyon Rex may tagduha may ara man may mga quarantine pass na sila tanan amo na ang ginakuan subong Aksyon Rex, no? Di kayo ginpanad actually na sang iban nga mga checkpoint area mo. Amo na pagpakita alam lang pagkilala okay na dayon. Dapat dumduman nila Aksyon Rex sa quarantine pass bala sa likod may araran langgit oras sa pagwa sa ila. Nabalang 4 to let's say 4 o'clock sang kaagahon pakadto sa alas 10 abi sa okay lang ni sila kay may mga money ni sila pero wala kwartaya mong nagasunod sang quarantine nga ini. Sino na? Gina-check up man sa mga kapulisan kay sakay ni sa tricycle. Di ni siya tricycle lang na dangatan permi pero may mga salakyan wala man na. Salakyan wala kang istorya. Lataon ta si Sir ang actual nila. Sir, pag na-check up man sa mga pulisan ng
rason sa karon, no? Si Sir, wala itong tabang kung paano process nila sa pag-check up sa mga salakyan. Ilang taon kasi, Sir? Action Rex ang pangkon. Yung ang salamat. Action Rex sa pamangkot kung ano tong fire call. Grass fire ato, ha? Grass fire sa ang fire area. call? Grass fire to sa Estefania kay na? Yes, sir. Grass fire sa barangay Estefania. Ari subong si Police Lieutenant Salazar. Kamusta unta? Sir, sa nagkasubong sa Action Radio, sa pagkadamo, subong sir sa mga nagagawa subong. Sobra gid kadamo, no? Halin pa kaginas ang aga from 6 a.m. Hindi na makontrol ang volume sa mga tao nga nagagawa. Di na sila naghalalin? Sir, di na sila naghalalin ba? Well, possibly, halin gid man sila sa ilang mga panimalay. Subong na sila nakagawa. Since Saturday and Sunday, wala sila nagwa. Since holiday, close man ang tanan. Possibly, subong sila nagdululungan nga may baklon, magbayad bills, kag kung ano-ano pa. And then, ang nagdugang gid dire, ang problema nila, ang waton nga pumuluyo, damo na gid pasaway. Sobra gid. Nga man. Sa isa ka salakyan, damo-damo, gabinutok. Kaya ano na lang na? Ang iban, duluble ang quarantine pass. Ang iban, makadto lang sa Burgos, may araman nga tingtanggi or tindahan sa Granada. So, kapadugang lang sa problema, bala. So, buti ganun, sir, gusto pa nila manindahan pa sa Burgos rather than nga gid merkados Granada kag sa ibang nga lugar diri sa Babaw. Eksakto gid na. Kabalo ka kada barangay man may lapit silang nga market. Ito pwede dito sila para hindi na sila makadugang sa pagdamo ng tao. Kasi makita mo, napot ng ikog sa Rolling Hills. Hindi na makontrol ang volume ng tao. Dulog lang nga dulog, pinagdustuhan ay. Muna nga ginatubli namon, stricto namon dire, para man sa ila, hindi ni para sa amon. So, amo na sir, dali ang rason medyo nagutok siya kay tungod nga gina-stricto na mismo ninyo. Alin ba nasa una? Di may ginapabalik sila? Galing, ang problema, pasaway lang kita nga. Sir, may mga ginapabalik naman na kamo, sir. Kagina pa daw mo na kami gagawin pabalik, no? Kaya tungod nga wala sila gigapalo sa aton. Kung ano lang ang ilang mga rason, wala gid, hindi man insakto. Mabakal ka para sa tamol, makadto ka pa sa libertad. So may posible may mga lain pa nga plano sila, sir. Amo na ang problema da, may katuhan pa sila nga iban nga malagaw-lagaw pa. Mabakal lang paracetamol sa libertad gid mabakal ka paracetamol, may paracetamol sa Tianggit ninyo. Hindi na sa libertad pa. Aling ka sa Granada, bakal ka paracetamol sa libertad. Action Rex, kaugtas gid, no? Si Ganit, Police Lieutenant Salazar. Amakon mo na. Mabakal ka lang paracetamol nga pwede mo lang mabakal to sa Tiangge. Gani man, sir, kapoy na. Grabe pa. Kapoy na, init pa. Grabe, hindi natin magwantaya. I-check nila. May mga report kita dire Action Alvin Graba nga ginabaligya nila ng mga cards nga ina. Tapos ginabaligya, ginausar na. Lantaw nilang tagiya mismo. Required na lang nila sa identification da. Iya, sir. Ipapalutan ni kayo, sir. No? Sir, pare sila, sir, may mga nadakpan man kamo, sir, nga ang ila quarantine card, sir. Kinapahulam. Niyara man, ang ibang gani, wala pa sa ngalan. Pinabulus-bulusan nila bala. Oo. So, mayroon na kami na confiscate, duway lang ang quarantine, ang iban, wala ngalan, ginakuha namon. So, turnover namon dito sa ilang barangay. Usually, diri sa may Estefania, mayroon na kami nakuha. Sir, may uyat ka subong. Action Rex, may uyat sa subong nga quarantine. Hindi lang mapakita kung anong ngalan. Oo. So, puting ganun, sir, gin-collect lang ninyo kay inaya, daw hindi man sa tagiya nga original. Actually, duway la quarantine. Dapat isa lang sa pamalay. Ay, okay. Dapat lang. Oo, dapat lang, no? Action Rex. Latong tabala si sir. Ano gid ang proseso kung paano pag-usisa, lantaon si sir, kung ano paano ginausisa ni sir ang mga salakyan nga nagalabay diri sa area, no? Kay siya mismo, kay sir. Di na yung maliko, yung iban niyang ginpaliko na? Na-check up na to dito, sir, kay subong Action Rex, kay mga katapos ang Philippine Army, gaabante ng iban, gina-check up na nila. Tinga gapaliko ng iban, di na maliko? Kasi sa atin ng Philippine Army, kay tungod nga kung makita mo, sa doon nakikita mo sa aton sa lakyan, sila lang man kami ka-personnel sa PNPD.
And then ang volume sa salakyan kaya subong grabe na guys. Yes, sir. No? Sir, ang iba naglikod din ng pakadto sa Estepania na? Estepaniane, then going to downtown. Ang pakadto naman dire is going to Granada. Okay. Sige, sir. Ate ara, ajudo ni sir. Okay, sir. Ay usisa no sa mga pulis. Lantaon tabi kung paano kinausisa sa mga kapulisan. Ila sining mga isa lang, papibitan at sir. Kinaisip man kung isa lang ka tao sa isa ka salakyan ng Sir Rex. Ugsas pa sang pulis kay kalabag isang pila. Yan lang bukas sir, ikaw lang bukas sir. Kinausisa para din. Sige sir, thank you sir. Ha? Makato ko na sa fortune. Dala pang sining salakyan ng Sir Rex. Di siya lang isa? Solo yan lang man. Salakyan di pasahe ato. May mga private man diri action. Dali gila kay nautod si Aksyon Alvin Graba nga aton sini ginalantaw kag gina-cover via Facebook Live sa Aksyon Radio ang sa may Bangka Iskala nga checkpoints kay didto ang grabe gid nga volume sang salakyan subong kuya Aksyon Alvin Graba balikan ta sa Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex no si sir mismo ang naga-usisa. Ginalantaw. Madulong ka mo sa pagkaon sa inyo nga bata. Hindi pwede nga isa lang ang madulong. Kinanglanda mo, yes? Tingin kaya, sir. Mag-grocery. Taga-tingin ka mo. Magano-anak mo. Ang iba na gabiyahe na guro da. Oo. So, dapat kung mapakalang gid man, pwede man guro ang imo bata na lang. No, kaya may edad ka na, ma'am. More than 60 ka na? Wala pa. So dapat isa lang dapat. Okay? Sige. Aksyon example pa lang sa isa kasalakyan auto, 3 ang unod. Amo to yang dapat isa lang o kunduha lang sa isa ka salakyan ato natong isa kin papahigan na Aksyon Rex no. Ang Aksyon Rex mo nga mga sitwasyon diri. Inaya kay maginausisa na sang pulis. May mga katapo man sa reservist sa Philippine Army ang bulig man no sa mga kapulisan kay again sang nasiling na 7 lang ni sila diri Aksyon Rex. Bulos-bulos sila nga 3 mga organic ni nga mga pulis ang katapos ang Philippine Army nagabulig din sa gihapon. Ang barangay Tanod Aksyon Rex nagabulig sila pero diri sila dampi ayon naplastar sa kumapasulod ka bala sa proper sa barangay Estepania. Dira napahampang ang mga barangay Tanod nga ginausisa man nila gihapon pagpasulod ang kagang pagpagawa sa barangay Estepania. Ug gani kasi ang concentration sa mga kapulisan kay kumo masyado ka laba sang pila sang nasiling tanagani ang puno arin diri sa Bangka Iskala ang punta to sa may Rolling Hills amuna kadamo sang salakyan subong. Isa sa mga rason kag Aksyon Rex nga pahayag man sa mga nila sa police bayad sila sa bills sa Sineco bakal sa mga pagkaon kay Saturday, Sunday gid man even sa Friday dutay lang man mga baligya. Tanan gid? Oo, amugani. Di tanan amugani sining ko gani. Bisan mag 60% pa na sang pumuluyo ang wala nakagbuwa sang Sabado Domingo. Tialin pa na kaina sang aga. Alin pa kagina sang aga sining gani ni Lieutenant Salazar. Ay abaw kung kabalo lang sila kung ano kabudlay sa trabaho sa subong sang pulis sa pagbantay sa sininga check-up point. Sa pagkalaba daan sang pila, init, sobra naman sa Aksyon Alvin Graba. Oo. Tani may intindihan ni Aksyon Rex. Amo ning hindi matapos-tapos ning isikyo kay kadamo sang mga lagtok-utok. Gani man, amo na ning bombero kagina naglabay ito kagina sa sunog to sa area sa Estepania Aksyon Rex na. Okay, biko may fire call pa. Way na mo tong nag-responder that is why call kita dayon sa ila sining sabit parang isa mo ka cellphone sa linyata ka burot-burot to. Ay gali.
Gapurot siya, no? Pero way man sa nakakuha, no? Nakagina pa, na ora na guro. Medyo gapurot pa siya. Kaya ano ning... Nakaingita na ni Guro Action Rex. Kapalo ka, rin kita sa tunga. Sa pier, basta ara sa pier, init pastiil. Init na. Ang signal mo kuwan pa? Static ang signal mo? Subong. Ara na, way na? Away na? Sulod mo sa bulsa mo? Amo na sitwasyon di Action Rex, dire sa area sang Barangay Estefania. Budlayan ginada amo nang kadamuon na dapat madugang gid na tawo siguro ang Police Station 4. Oo, kay kagina gani Action Rex naglabay man diri kagina si Lieutenant Colonel Lester Liada. Ang official man sang Bacolod City Police Office, isa diri sa ginchekyar niya nga amo to ka gina-question nga amo nakalaba abi tingala man abi na tingala man gani siya nga sa pagkadamo. So most probably basi padugangan gid, no, subong sang men sa idalom sang Bacolod City Police Office diri sa area mismo sang Barangay Estefania, particularmente sa may Bangga Escala. Again ang country ang pataklan Action Rex jutay lang gid kayo, no. Subong ang paubos pa kadto city proper sa Bacolod kagiban nga mga area sa mong damo-damo gid. Luwig-lawig kasi lawig pa. Lawig niya. Kung makuha mo na nagdigad siguro in amo ni nga pilay abi, let's say mga 10 minutes, dugay-dugayan kagilya diriya sa pagkadamo daan. May lang kung isa kalinya. Tinga daw kagayna pamana nga kadamo-damo nga din na naghalalin mga slakyan na. Nanway gid ya. Hinay kay gina-check. Dapat nag-coordinate na to sila sa babaw sa Barangay Granada, di ba may ato man na to? May ara pa to Action Rex. Dapat nag-coordinate to sila kung di na naghalalin ng slakyan, base may lusutan na halin sa iban nga mga syudad diya. Oo, i-check up punta to sa babaw man. Kadtuan mo na to sa area sang Barangay Granada na nga sakop Action Alvin. Bangga Bagul. Sa may Bangga Bagul. Kung di na naghahalali ng mga salakyan na, base kung why na to mga gwardya sa Estefania. Base siguro. Sa Estefania, sa Granada. Oo. Check mo lang to sila. Kamustahon mo sila to. Oo, kamusta kung sila? Kung naka 10-7 na sila. 10-7 na sila. So, lang daw ko, may sitwasyon. Hindi ni sila ka 10-7 niya. Laban na. Pagkalapa, daan sa pila. Kung nagtaon mo kasi Rex, halika diriya sa Bangga Escala. Puro unahan pa sang simbahan sang Iglesia ni Cristo. Kitaon pang lapa, ganyan. Ang sitwasyon diri sa area sang Bangga Escala. I-check mo na to sa babaw gid. Check mo na ito Action Alvin kung nano na sila. Yes sir, no? I-check na gini Action Rex. So next na diri sa ato namtangan with Action na Nani Kirao. Kay daw bago lang na kuno ng check da yung sa eskalada. Primero da way man na sila pang check da. Kagina sulo kay sir alas 6 kagina lang puro nagsako na nagligad kuno daw way man na daga pang check kuno. Ay, gali ka. I-check tani sa ila liwat karon Action Rex, no? So, ano nga sitwasyon diri sa area sang Bangga Escala with Action na Nani Kirao. Kay may lapos na kuno sa Talisay to. Talisay? Oo, sa ginakadtuan mo blang kampwestuhan. Ay, okay, oo. Check mo lang to kay daw kalayo naman ako magpaibabaw pag sila ka magpanaog pag sa dalom do hindi naman yung tsakto siguro. Hindi naman na siguro tsakto yan kay layo-layo naman na daan. Kaliti kung may mga hukos-pukos da kagid magi. No, sa bagay, sakto na. Oo. So amo ning sitwasyon dire Action Rex na himo mo man. Dia joke lang. Daw madagdag mga aton sining joke lang. Ayos. Action Rex na dire sa area sang Barangay Estefania, particular sa Bangga Escala with Action na Nani Kirao. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita direkta dira sa checkpoint area sa Bangga Escala nga napunan sa mga salakyan sa paggalawig-lawig sang salakyan to ho. Gaugta si Police Captain Salazar. Hindi sa magugtas kay subong lang na base gingiho. Pero nagliligad to may mga reports kita do ginapabayaan lang. Ay ganamits man no.
Di dapat kung ano ang hilikoton ta himuon tagid na matagadlaw, no? Para sigurado gid nga ang ibandra nagadsad na gid lang. Kaya ang iban to may mga reports to nga lain man ang ngalan sa mga home quarantine pass. Ang iban may mga reports nga ginabalik iya. Ay nano ang sitwasyon ni man. Ay ho, quarantine pass. Kantuan tang balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Paglaptas ang impormasyon nga plano, magpangawat kag magpanghold up, pike, apang pulis sa probinsya, wala nagakumpiyansa. Itong blang nagligad to nga simana daw, Huwebes Santo, to may naglapta nga sa social media nga nagapangingganyo, nga mag-upod ko sa grupo niya, magdugang sang armas lutang kay malapta ang sila sang daw hindi amo ngilikoton. Tigin verify na ka BCPO kagnok po. Tiyari ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod na kay aksyon na Brian Morden. Aksyon, Bri. Action Rex sa pisar nga hindi gin man mapatihan ining mga nagalagaw karon nga information nagalapta sa social media nga may plano nga magpang hold up, magpangawat sining parayon man nga pagpatuman sang enhanced community quarantine Action Rex. Pero ang Negros Occidental Police Provincial Office wala nagapahatag o naghatag kumpiyansa sa sini mga tiniyon kag gina-verify gid nila ang ining report. May mga monitoring sila ginahimo karon kag may mga tawo nga gin-assign para gid lang dira nga tutukan ini apisar nga sunod sila pike ini pero hindi dapat gid nga pagtulapabayan kay base may ara gid man or magsabotahe Action Rex, no? So sa padayon nila kapag monitor sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental daw wala gid man kag ambal diri ni Police Major Edison Garcia, ang spokesperson sa NOCPO, nga ang ilang command karon sa mga police stations among i-check gid isa-isa man ang nagalabahing ang mga salakyan para masigurado gid ini. Base nagalaom kuno ang ini nga mga tawo kumyara gid man nga naka-focus sila sa mga check-up points kag sa pagpanakop sa mga nagalubag sang ECQ kag curfew. Dira sila nagsala kay ang pulis gintunga gyapon ang ila sila nga pwersa para ma-address tanan-tanan nga problema. Action Rex. Dugang Padre ni Garcia, hindi lang magkakulba gid ang publiko kay ginahimo nilang tanan-tanan agod nga malayo ini nga sitwasyon matabo Action Rex. Yes, actually, closely monitoring yung ating kapulisan, mga intelligence natin. No, pinaghahanap niya kung sino yung plano na matapon ang deployment plan doon sa mga gusto maghimo sang hindi maayo kasi mga tinion. Meron tayo na-deploy sa frontliners, meron tayo na-deploy doon sa mga mag-focus lang sa ating anti-criminality campaign. So, continue pa rin yan. And of course, salamat tayo at wala tayong recorded na krimen regarding doon sa mga pangawat, no? Except doon siguro sa may mga crimes against persons, mga ikabog may iwas sa mga isa duha guro nga away, inom pa sa away, mga bula-bula. Dapat sa ating, dapat iwasan tani, no? So, awak sa sa barang porosyon sa palayag ni Garcia angot no? Sang nagumpisa ining ECQ, so far to no siya wagid sa record pangawat or pang-hold up diri sa probinsya sang Negros Occidental. Tawhay man lang sila? Tawhay kuno Action Rex kasama ang ginatutukan gid subong nila pagit amo ning mga violators nga pon sang ECQ. In fact, may naka-record sila sa masobra 800 na, no, nga nagbayular sa nag-umpisa ining ECQ, pero ini sila tanan ginapapauli mga Action Rex. Magluwas lang sa ibang nagabayular nga nagakakuhaan sang shabu. Dito sa syudad sa San Carlos, duwa ka report to nakuha naton nga nakuhaan sang shabu ng tag
pila man lang kagramo tag 0.8 bla damo sila kagway nagakooperar sa pulis way isang face mask way isang home quarantine nga ipakita sa Police Action Rex no. So matulot tawhay gid ang probinsya sa Negros Occidental kag nagalaom sila nga dugang payud nga kooperasyon sang Pungluyo hasta matapos ining isikyo kag bisan wala na sang ECQ, wala na sang COVID-19, magapabilin iyang matawhay ang probinsya sang Negros Occidental. Iulayhon ko na niya Action Rex, hindi, ari dilapit sa akong ding area, iniblang grass fire. Subong yung Action Rex, sige, gyapon ang grass fire sa Dimatinion. Amo wala sa nasunog nagligad? O, itong gabi, ito bla, dito lapit sa Amon di, lapad-lapad subong Action Rex. Duha ka fire trucks ang ari dire. Alalatra sa ding fire trucks gani kay hindi nila gid masagang gid maayo kay ang lugar hindi man nila malusob. Action Rex mo wise ang dalan. So sa kilid ang phase 1 dire sang Villa Estefania subdivision. Amo ni subong ang manigachat di sakon nga mga homeowners to gani nga kulbaan sila kay daw lapit na to sila ining pag-ibwal sang kalayo. Sa may East Villas man nga subdivision sa piyak nga porosyon atuman po kada lakpo man sang kalayo Action Rex kag kun magbulyadang huyop sang hangin ga biti lang ang agi niya kag grabe gid nga kalayo Action Rex no. So may nag-elalabot na diri nga mga volunteers sa material pero duwa lang ka fire trucks kita ko di ang Villa Estefania subdivision phase 1 amo ning ginakakulban subong kay ara na sa likod nila. So hindi po kasulod ang bumbero sa sini nga mga tinion Action Rex no. So ting pamangkot nila di sino naman naghalit sini nga nagtulot-tutod nga grabe ka init sa sitwasyon. Pila na ni hektaryas ang agi sa bungo sining kalayo Action Rex Why na daw mga pamalay na da? Amo ni ang phase 1 sa Villa Estefania subdivision amo ni nakulbaan subong kay ara na sa likod nila. So gapa action sila gali sa kwan sa bumbero nga kung pwede makalibot ka makasulod do sila kuno nga subdivision kag didto magtaya di may alagyan to? Pwede sila kasulod do Action Rex. Kay subong ang bumbero ang duha ka fire trucks ari lang sila sa gwa hindi nila malambot tong sa likod sa subdivision eh kay wala karasada bla. So ari sa sagwa ayo sila basta gamon ato subong ang Bureau ng Reaction Action Rex makaslibot sila sa Villa Estefania Division Phase 1 kag makasulod to sila kay ara na gid sa likod nilang kalayo mo kag kulbaan sila basta makakaon isa ka puloy-an palayo lang kag ululupod di sila tanan-tanan kay ara subong nag-init ka naghangin na naman nagwa Action Rex porti iya nga kalayo gid mo lapad-lapad din sa kalayo sa nga mga tinion. Ano naman ng subdivision man nga wala pa pamalay or asyenda? Wala pa abandonado na di Action Rex sa pubuhan na di suna. Tapos ang nagtubo subong Hilamon. Inaibalang mga tigbaw, mga kugon. Pila na ka simana nga wala kaulan-ulan. Grabe ang ang kaon sang kalayo sa namit kit tama kay kwan inang medyo nalaya na siya bla. So subong niya Action Rex grabe ang kalayo no. Galanto kita sa sinima niyon. Hindi mapugnan ang kalayo ginatingwaan man kuntanis ang mga fire trucks mga bumbero diri. Pero budlayan is Action Rex bangod sa Kalaparon. Sa guro mga 2 ka kilometro ang lapa Action Rex nga nagakaon sa kalayo bla. Ang nakaon na sang kalayo? Ang kalalamunon niya pa? Kalabaon sang kalayo mga 2 ka kilometro. Ba kalawig-lawig ba? Lawig-lawig tisling ko paano na ilagson sang pero kung ara malang tani sa kilid dalan ni na malabot nila. Do dasig lang. Tindi makalusob ding bumbero kay wala karsada Action Rex. May galantaw lang bumbero anay? Nakasunod sila sa isa ka kalsada, dito layo na to yung kalayo, gapon, gina, nagapulupuswit man di sila, pero hindi nila malambot na sa sinima tinion Action Rex, no? Oo, so kabay pa nga ang sa phase 1 diri, hindi lang gid ni labot gid dito, kaya mo ding action na subong nga panawagan sila nga kung pwede makalibot to sila ka subdivision, kay baka siling ni Madam Yelel Alexao subdivision na da boss pero kampo pa na da sa likod amo na siya amo ni siya dire wa naman ni tubo puro na tigbaw tanan
feeling ko gani wala kabalo kung ginhungod sunog para maghawan or ginsunog lang or nasunog lang. Mo sinabla. Nagligad mo man nadang nasunugan kung sa piyak nga side. Amo ni sa Action Rex ang ginsunog man to nga gabi nga ginawa man kami di. Naginawa man kami di kay kulbahan kami kagang ang mga tanan nga mga kapispisan di subungog sinala kung din magkadto, no? Kaya nasunog ng ila sining lugar, no? So update lang di karon dugay kung ano gyud man sitwasyon Action Rex kabay pagani ka madungagan na di bisan duha pagid ka fire trucks mo para mabuligan gining kalayo nga di na maglabot diri sa may phase 1 nga subdivision sa Villa Estefania Action Rex. Amo na balita gikan sa Nokpo ka update sining sunog sa Hilamon diri sa may Barangay Estefania. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka breaking story, si Harry Roque ginabalik na bilang spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte. Talos ni siya kay Presidential Spokesperson Salvador Panilo. Di magabalik na si Harry Roque bilang spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte matapos nagbiya ini sadtong 2018 effective today suno kay Roque magabalik siya subong adlaw Lunes Abril 13 samtang si Panilo ang magpabilin bilang Chief Legal Counsel ni Pangulong Rodrigo Duterte. Amo nang latest subong mga balita. Kadtuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni City Administrator ang may pagklaro sa pila ka mga pulisa nga ginapatuman sa pag-operate sa Bacolod Respiratory at Outpatient Center. Amuning Base Center drang ginpalayag, no? We have Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex subong adlaw ang day 1 sa pag-operate sa Bacolod Respiratory Outpatient Center dito sa may base center nga subong adlaw ginpadulungan ni City Administrator ang kagin-check kung paano gid ang mag-function ang ining Bro Center. Action Rex sa nag-issue sa pila ka mga clarifications regarding sa mga pamangkot man sa mga pumuluyo nga luyag magpa-check up o kung magpakonsulta dira sa may Bro Center. So kay na mga more or less at least 50 ka mga pasyente, no, mostly from Bacolod City Action Rex ang nagpadulong dito sa may Bro Center kag ginatagan sang reseta ka mga volunteer doctors sa ginasesa ang ila sini nga ginabatsyag hindi 24/7 kag hindi 7 days ang pag-operate sining Bro Center Action Rex kundi from Mondays until Fridays gid lamang from 8 a.m. to 5 p.m. sirado kung Sabado kag Domingo Putlingon, wala sang consultation sa kada weekend Action Rex. Ang oras sa pag-operate sa Bro Center, supposedly 5 p.m. siya magatakop, pero sunod City Administrator ang kung wala man lang sa mga pasyente nga nagahulat kung tapos na abi-abi sa mga volunteer doctors, ang mga pasyente nga nagapa-check up by 12 noon kung bakante naman lang ang ginapungkuan sa mga pasyente ang waiting area, pwede na nga mag-sira Action Rex ang Bacolod Respiratory Outpatient Center. Pero kung may nagahingagaw, ila ini sa gihapon nga abihon Action Rex. Priority sa Bacolod City ang mga magpa-check up wala dapat residente sa Bacolod City ang mga pinaka-priority sa City Administrator ang. Pero kung may mga taga-syudad sang sila Talisay, Bago o kung out of town, pwede sila gihapon maabi-abi Action Rex, no, para gitamang ma-check ang ila sini nga ginabatsyag. May nagapamangkot kung libre ang x-ray. Ang syudad ang mga shoulders ang expenses kay City Administrator ang mayara man to sang laboratory Action Rex, pero hindi ni siya libre, no. So siya may mga minimal fee lang nga gida-charge ang isa ka pribado nga hospital nga amo ang nagpartner sa local government sang syudad sang Bacolod. May pharmacy man nga
gin-designate ang syudad sa Bro Center sa mga nagapamangkot kung libre ang bulong kutob sa mga available nga bulong kag kun mga basic bala nga mga medicine hilanat ubo so libre ini nga ginahatag sa syudad. Pero kung hindi naman available ang bulong nga ginresita sang doktor so kinahanglan baklon gid ini sa pharmacy action Rex mera sang X-ray mobile machine nga gin-designate nga mo siya libre nga makapaidalom sa X-ray ang isa ka pasyente kun i-recommend sa isa ka volunteer doctor. Aring palayag ni City Administrator M. Ang. Consultation, basically consultation, kiti outpatient consultation malanggit ni. Para lang to abla kung ano kadamo ang tao. Ti ini sila kung hindi na di makater dito na sa mga OPD kay sa mga emergency room makadto. So subong diri na lang sila madiretso. Kag kung kinanglan sila referral, kinanglan sila dalon sa ospital, may referral system man kita. But kung kinanglan malang resitahan, kag tagaan sang instructions sa ila para himuon nila sa ila balay, so amo nang ginahimo sa mga doktor ta. May laboratory man diri. Kag may ara X-ray, may mobile X-ray. Ang X-ray syudad ang gabayad. So, libre ang X-ray? Libre ang X-ray, libre ang consultation. Laboratory? Ang laboratory fees, maybe may ara sila bayaran kay iyan isang Riverside. But it's manubo lang kayo. Ang pharmacy, tadi mo? Ang pharmacy, may ara kita basic ng mga bulong nga gina-provide sa syudad. But ang wala dira, tibaklon lang nila sa sagwa. Action Rex sa mga persona naman nga wala sang home quarantine pass nga luyag magpadulong sa Bro Center para magpa-check up under sa iyo ni Mayor Bing. Kung emergency cases, pwede ka makagwa sa inyo sining balay, no? Kung luyag mo magpadulong sa hospital o kung pwede man dili sa may Bro Center. Manginvalid na ang excuse sa mga check-up points nga wala ka HQP. Bangod ang imo sining purpose magpadulong sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Update sa balita gikan sa Bacolod. Action Dale. Kamusta ang record sa Bacolod City Police Office sa COVID-19 patient, ha? Nagpapabilin sa gihapon Action Rex nga 7 COVID-19 cases ang syudad sang Bacolod for the past 7 days. Wala kita sang addition. 7 days from April... 5. Yes, April 5 Action Rex, wala kita sang additional confirmed case. Okay. Diri sa may syudad sa Bacolod, isa ka good news. Sabayan diri sang chairman sa Bacolod Inter-Agency Task Force Against COVID-19, si Vice Mayor Elcid Familiaran Action Rex. So far, may rapasang 57 ka mga COVID-19 tests ang ginahulat sa karon sang City Health Office. Pila? 57 ka mga pending results dito sa may Western Visayas Medical Center Action Rex. So sa masulod nga mga inadlaw, ginapabot nga magwangin nga mga resulta, hopefully mangin negatibo Action Rex ining mga persona gingaging kuwaan sa pito na kundi isang patay dra anom ang pasyente nakagawa na ni tanan sa ospital. Talagang good lang Action Rex ang nagpapabilin nga admitted sa hospital. Amon siyang patient number 3. Ang the rest gin-advisean nga magpaidalom sa home quarantine Action Rex. Ining 5 sa anom ginkuhaan liwat sang swab Action Rex sang April 12 ginpadala na dito sa RITM. So mo pa nang ginahulat ang kun bala negative sa repeat test. Ining 5 confirmed cases sang COVID-19 sa Bacolod City. Ining patient number 3 though negative na ang iya sining repeat test no sa COVID-19 pero ginadvise sa Action Rex nga pabilin sa gihapon sa hospital para further mamonitor pa iya sining sitwasyon. Kaya muna siya ang 3 weeks no nga nagpakigbato sa hospital kag nangin critical sadto ang iya sini nga condition Action Rex. So far sa persons under monitoring no may kita diri sang 207 nga padayon nga gina-monitor. Pero naganubo gid man? Ang POI kan POMs? Ang POM nato naganubo no kay humalin sa 2,564 halin sa sugod-sugod sa karon 207. 200 na lang. 207 na lang nako gid ang pag-drop sini Action Rex. Sa PUI naton humalin na sang Pebrero 2 tuig 2020 Action Rex. May rekta 43 tanan ka mga PUI so far dala na mga confirmed cases.
32 na ang na-discharge Action Rex. May tatlo actually ka mga senior citizens ang nagpaliwan, nga ginakabig man sila nga PUI, probable COVID-19, pero wala pa ang Pero resulta. subjected pa ng result. Correct. Pending sa gihapon ang ilas niya Pilang COVID-19. PUI, subong? Ang PUI nga admitted sa gihapon sa mga hospital sa Bacolod, 2 kabilog, no? 58 years old nga lalaki, kag 35 years old nga lalaki, may difficulty of breathing Action Rex pero wala sa isang travel history sa mga lugar nga affected sa COVID-19. Wala man sang na-record nga exposure sa COVID-19 patient. Kundi, sang ginala sa hospital, may lang sang kabudlayan sa paginhawa pero may ganit kung may ginabatsyag ka nga respiratory illness, kag may mga ginabatsyag Action Rex nga flu-like symptoms, ginatreat ikaw o ginakabig sang mga doktora bilang probable COVID-19. Amo na siyang bag-o nga label nga sadto ginatawag persons under investigation. So tatlo ang pabilin nga admitted, 2 ka mga PUI kag isa ang patient number 3 sang COVID-19. Nakalibot ka sa mga government offices kung may opisina, subong? Charity Workforce Action Rex ang ginapatuman sa local government sang Bacolod. So ang mga importante gid lamang nga may mga papel sa fight against COVID-19 ang nag-ooperate like ining Bacolod CDRRMO. So ongoing Ang uway, ang OWA Action Rex wala kita naka-check do kay dito kita nakahapit sa Bacolod Government Center. Kaya ang OWA sila ni dapat ang supposedly mag-assist sa mga OFWs nga luyag magpuli diri sa may syudad sang Bacolod. Sa record naton kay hambal ni City Councilor Renisita Novero, more or less may 30,000 ka mga OFWs Action Rex from Bacolod City, pero hindi man ginapabot nga 30,000 magapuli, kundi ang pinalang ka mga OFW nga naapektuhan ang ila sini nga trabaho tungod sining COVID-19 pandemic. Yes. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ng Action Neo. Action Day na Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kaduan tanay si Action Artay Hopon sa Special Assignments. Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kuning BCCI suportado ang lihok sang gobyerno lokal angot sa extended ECQ mas testing ginalauman. Yari ang kauna sa report ni Action Artay Hopon sa Special Assignment. Action Art. Nagdesisyon ang grupo sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga updan ang plano kag ginapatuman nga extended enhanced community quarantine sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Resulta ini sang taguri o half-day nga istorya sang taga-MBCCI kag upod si Governor Eugenio Lacson. Bangon nga sadto padala sila sa communication, hindi man formal letter suno kay Mr. Frank Carbon nga gayo nga dapat diskusyonan na kag istoryahan ang status karon kapin pagid nga way pa man sa konkreto sila nga nabaton nga plano ang gobyerno nasyonal kon parte sa sitwasyon sa mga negosyante nga magagmay diri sa probinsya ang paghahambalan na nagalakip sila sa Bacolod. Sunod kay Mr. Frank Carbon kung mga gini-explicar diri ni Governor Lacson kag sumugman sa City Government of Bacolod ang mga circumstansya kung in kasong untatan na ang ECQ ang epekto ba kung in kaso na magpagwa sulod na sa mga residente o kung maglagaw na ang pumuluyoti masik maglala pagid ang sitwasyon nga mo malinang naging rason nga bisan ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nag-decide na lang updan ang plano sa lokal nga pamuluhan sa probinsya kag syudad sa Bacolod kay nakita Manila ang sitwasyon kag epekto dito sa Metro Manila matapos kayo silang nag-communicate man sa ilang counterpart dito sa Manila. Now, sunod kay Frank Carbon na muli galing problema kag nag-request sila sa mga departamento lang nga magkabulig sa mga business establishment o kung sa pinaka mga negosyante nga mga magagmay katulad sa DTI, DOST, Department of Agriculture nga may ara sa mabulig sa sining pagbangon sa mga negosyante kay sunod kay Frank Carbon budlay inyo after sila sa April 30 kung kaso ginman dapat may mga movement kayo noon na makabulig sa ilang financially because kung wala Action Rex damo gid sa mga small businesses sa Bacolod ug Negros
nga manintay yun na lang di na magbukas bangod nga naubos ng kapital para support man sa ila sila nga mga empleyado. Isa pagid ka punto nga karon ang extreme nga ginalantaw yan ni Mr. Frank Carbon kung hindi gid makahimo abi halimbawa o ay gid sa solusyon sa ila problema ang isa nga ginambal nila para magkabangon ng maayo gid sila sa duli kag sa gobyerno nasyonal nga kung na mahimo ang sweldo ti i-adjust na nga para sa mga empleyado nila agon man nga liwat nga maka-operate ang ila silingahanay kapin pagid sa mga magagmay nga mga negosyante. Aron parayag ni Mr. Frank Carbon. Conforme kami sa ila ideya plus ang ideya daw amo man yung iya sang Metro Manila maupod na lang takay daw mas daw ang information kag data lig sa Manila daw kwan sila ya advance upod dato sila tuon dato sila ang effects ni sa business of course padalumay na lang tani bulsa nay tiway kabita ang amon mga empleyado nga kunin no work no pay na why gid sulod tidutay lang anay nga law advance da taga ano na di taga 1,000 anay 2,000 matamat kinot-kinot lang anay utan ug galaga anay kag basta may bugas lang o support lang anay sila tagdatay nga kwan anay da bulig sila mismo kita kayong hindi man kinot-kinot mo na sila ang ginahulat namon ang konkreta nga istorya halin sa national government on the business side naman that's why manog tawag ko dugay sa DBP kaya ang manager nila di sa Bacolod nag-organize kami nga daw may ara sila special kuno nga loan para sa small business yung igo iblam na ka-lockdown gid na sira gid kaya basic kuno wala interest kung may ara gid man 1 or 2% tapos do madabot ba si 3 to 5 years na bulig at least ko makapian-pian na dayon nga ang kapital na mong naging kaon na namon nga wala nakabalik kay ginbulig sa mga tao, gin bayad rental, bayad suga, way negosyo, way binta, mabalik na mo na, no? So may dilin nga kapital, plus dugang loan sa bangko, tiko ni makatindog-tindog na dayon. Pero why possibility nga may ara gid small businesses nga basi matayo yon ang closure sa ni sir? Mugid masira guro, kinahanglan dali-dalion mo sa national government, even DTI, ginapilit na mong ganing small business corporation nila nga matala na kamo di tao sa Negros kay way kamo di tao. Hindi maram na sila mo sa mga magagmay pag nga hindi na makasulod sa bangko, sa DBP, sila may ara pag na small business corporation. Ang nga parayag ni Mr. Frank. Importante, wala lang saka. Ang buligid lang ay lang. Okay, di basi kung gulpi lang tumibuok lang presyon eh. Amo gina-expect sa gasolinahan ganay subong pila na lang krudo 27 iba. O naog pagidbuas. Iyo. Mayari naman na kwandiyo, timbre ang taga nga mapapanaog naman sang presyo. Igaling sila mabakal sila kaya mga private, subong mo malangi galalagaw ni. Ati laban iti may mga tulughungan man kung isa, ang problema ay nagtughong man. Matughong ka nga wala kayo bayad. Kung pwede na da utang na ilista lang anay. Ganin nga, utang lang anay, pero hindi man pwede. Hindi man, tiyan mo lang isa ka problema kung paano yun niya ma-address man sa especially sa national government. Ang kaso niyo aksyon natin, hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kiyo, salamat kinaksyon Artay Hopon, balita gikan sa special assignments. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta diranay pag-relax sa pagtimo-timo na sa way pa makatimo sang Planyagahon Malakay Finance Corporation nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan vehicle truck heavy equipment or car loan pension or retirement loan Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2 Bacolod City tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa telephone number 433-4309 kag 433-4307.
May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation ha, Santo Niño, stop sa Barangay 2. Tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload makadali ha, kay Basilio Dominado Artifici III, may lang nga pag-monitor. Manilo Kias, may lang nga pag-monitor. Thank you gid Manilo Kias, kay Lunila Tarosan, ang Dolia, no work, no pay. Kami, open man sila, Action Rex. Skeletal man lang siguro. Why ko pa ma-check, no? Kay Madam Yelel Alexa, may lang nga pag-monitor, Madam. Kay Inday Blasa and Mary Jane Saludares. Kay Micaela Trexia Loxin, Gian Resicio, Ophelia Galiro Arce, may lang nga pag-monitor, Ophelia. And watching from Isabela with Jovelyn, Shelian, Jano, Isabel, Diana. Ang, Diana, ang Iliya, kag Iliya ni Corona, Iliha. Rian Tinyoso, may lang pag-monitor dira sa Singkang Airport. Salamat gid Rian Tinyoso. Kay Gilo Naldosa, may lang pag-monitor. Ay, basibla ko may nakapudyot sang ang ID holder nga blo nga may unod nga lisensya kagurig nga ORCR sa motorsiklo. Palihog lang ta balik sa pinakamalapit nga police stations kundi gani diri sa Action Radio ina ginapragihan ni Michael Angelo Nerosa. Ang pangalan sina, no? Michael Angelo Nerosa. Palihog lang i-turn over lang diri sa Action Radio kundi gani sa pinakamalapit nga police stations. May lang ang pag-monitor kay Girlie Miatong Salazar, kay Lady Jonah Bahilidad. May lang ang pag-monitor De La Cruz, Lady Jonah Bahilidad De La Cruz. Kay Inting Biboso, may lang ang pag-monitor man. And Fima Pason, may lang ang pag-monitor. Daw pasaway naman kudi gani sa Silayho ang gapanghatag di sa amon nga quarantine pass, wala man ngalan. Para kung sinulang amon pwede kagamit. Ay, grabe, no? Kay kung alang-alang ang isa, bata, pwede ka pamakal ang isa. Okay. Alin pa man asang nagligad to. Pag-issue dira sa Silay. No? Sarah Jane Bigasa, may lang pag-monitor dira sa Hacienda Maria 2, Silay City. Sa Bigasa Family. May lang pag-monitor. Kay Florence, may lang pag-monitor sa kay Carmila Taglokop kag Carmelita Arquillo. May lang pag-monitor. And Christine Bibiano Pilaes, may lang pag-monitor. Ima Figonzaga, kay Jamie Marla, may lang pag-monitor. No? Kay Jamie Marla. Maria Nelma Teruel, Annalyn Hodenbag, may lang pag-monitor, Annalyn. Kay Kenneth Campilianos from Phoenix, Arizona, may lang pag-monitor dira sa Phoenix, Arizona. Kay Kenneth Campilianos. Annalyn, kay paring Jerry Fontiveros, may lang pag-monitor, paring Jerry. Okay, sa kay Rolando Diaz Lacsinto. May lang pag-monitor sa pamilya Lacsinto, Diaz, Arco, Pilayo, Pacheco, de Rasa sa Sitio Nalupan, Barangay Binubuhan. Bago ni siya. Mary Grace Eugenio Fermin and Rinan Aloro. Di na ito kay Rinan to. Nadula na. May lang pag-monitor. Paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor. Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan, mayugid ang pag-monitor nila, no? Paring Tip-Tip kag Memli Rasan, may lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Barangay Estefanía, paring Renz kag Leia Campus. Paring Elmar kag Maricoy dira Trafangco sa Barangay Mansilingan, may lang pag-monitor. Paring Rinli Martera, may lang pag-monitor man.
kay paring Fiding Pilisario, kay paring Binji Pilisario, may lang pag-monitor, kag sa banagali ni Madam Yelel Alexa nga si paring Ricky Bilbao. Kag kay Riley, Toto Riley, may lang pag-monitor, no? Kay Franz Magdasal, may lang pag-monitor, kay Vicky Marino. And Earl James Bucablo, may lang pag-monitor. Joseph Pacifico, may lang pag-monitor kay Lenny Novera. Kay Roy Rafael Ordaniel, kay paring Benedict Intona, ho. Mayo lang pag-monitor daw. Mayo lang muni-muni mo dira paring Benedict Intona. May lang pag-monitor dira. Thank you so much, Gid, no? Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Action Radio! Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. 53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:55 ng aton oras. I-check ta na ang balita. Yari si Aksyon Eric Magbanwao sa Bacolod City Police Office.
Bangkay tublang nga nasapuan sa Barangay Vista Alegre sa itong Miyerkules sang hapon ginaligar nga drug surrender sang Bago City. Yari ang kauna sang report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Oh yes, how's my friend, kapatid Action Rex Cantong? Ayo di Purma. How are you there? Kapatid pa. Ayos lang ah. Oh, good. That's nice to hear you, Action Rex, that you are good today, no? And you have a good condition. Oh, basta ara lang na ikaw okay gid ko ah. Ayo di Purma. Yes, no problem. I'll be there. Just call my name. Ay, may ginsabit ko di ah. Ano? May ginsabit ko di. May ginsabit ka? Nga ano na? Nga schedule mo ah. Sabi ko, ampaw. Sa dason lang ng mga edad daw. Pepe, Katrisi na pa daw ay pagida. Way pagid. Okay. Sa boss siguro ah. Ayo di Purma. Hindi amo. Ligon mo kay init subong, no? Oh, basta tigilinit subong ikadlaw ta lang ni kay hindi mabangbang ang COVID, hindi man mabangbang ang init. Oh yes. Grabe ng init subong no? Grabe sa init subong. Punta pilang init subong ato, 38, 39. Ah, bisan mag 40 plus pa na, hindi man ko gyapon ka batyan. Ayo di Oh, Purma. kasi ara ka sa ulang nga mabugnaw ya ikag gumayo gimo dira nga kapang kisa-kisa, no? Laban. Kag kung nang tawag ka sa live do ka cute sang imo itsura ka do Ayo hindi di ako. Purma. Hindi amo. Why kalagaw sang pista binatay sang All Saints why? sang Semana Santa mo, no? Sa balay lang nagpabuko. Ay, ikaw ti sa balay man ko gani. Kantuan mo. Sa balay man ko, ay man ko naglagaw ti, di ka mapiti kalagaw. Gani. Eh takpon ka sang pulis, no? Dapat mapakuribong tanay sa aton nga balay-balay. Ano na? Kape. Ayo di Purma. Hindi amo. Ginapaila-ila mo ko ba? Oh, kape ni kape ni. Magtapos ni dugay-dugay ah. Ah, mano ka? Mga man eh. Ah, okay. Oo. Oh, grabe daw. Sarap-sarap. Ayo di Purma. Ngayon lang pag-monitor na kay Kapchad ah. Kay Kagawad Jofred. Oh, Kapchad! Oh, your turn. Your turn. Kagawad Jofred, your turn me also. Ayo di Purma. May lang pag-monitor na kay Idol Ramon Roel Salvio. Ah, sa din na siya? Sa din na siya? Sa abroad pa ni, way kapuli. Ah, okay. Kaya sa monitor sa. Di magpuli siya. Na subong to. Magpuli na sa ti. Sigurado may pasalubong. Ang laban siya. wala pasalubong. Patay. Ayo di Purma. Siling ko gina. Patayuya. Patayuya ko na pasalubong. Paring Ramon, may lang pag-monitor na. May lang pag-monitor ah. Prepara ka nga daan da. Prepara. Kaya ang COVID matapos na sa April 30 ah. Oh, so, kapay pa no? Oh. So, na hidlaw na kung maglagaw-lagaw. Nakalagaw kay limitado nga ito nga time, no? Magtapos gid ni pangamuyon talang April 30. Okay na tatanan. Kani magkadumay man dalaga so magkado na ganubo no aton nga kwan sa record no. Oh, ang crime. Andi ang record sa mga victim bla. Diri sa Bacolod just. Oh, sa Negros Isa na semana. Sa Negros na ganubo man ta no. Oo. Kabay pa nga magpabili ni nga mga ganubo. Oh, maganubo na maganubo hasta matapos kag wala na ta sa biktima di. Oh, laban eh. Parang balik ta sa normal. Kanding. Ayo di Purma. Kanding gina. Hindi pwede baka? Hindi na kanding na tanay no. O, sige, kaya lang alam mo, Steve ko. Ito lang alam daw, subong ang bago, ang police station number 7, subong sa Bago City Police Office, kaya nag-coordinate subong ang investigador ni Police sa Lieutenant Florentino Abalayan, hepe sa station number 7, nag-coordinate subong sa Bago PNP, kaya may report siya nga nabaton nga drug surrendery sang Bago City, ining na-identify kahapon nga natiruan nila sa may Barangay Vista Alegre, nga mo ini si Raymond Kauntoy alias Remo, 40 anyos nga may
may asawa ini kapamuluyo sang Purok Pocatol, Barangay Dulao, Bago City. Malunduma sa tumatalo ining bangkay ni Raymond Kauntoy na sa puwan dira sa tong Abril 8 sang hapon dira sa may Santa Vista Alegre matapos ini giluthang gamit ang kalibre 45 base man sa pasiho nga na-recover sa atong sining scene of the crime operative Soko dira mismo sa nasambit nga lugar Action X. Nasuro sa kay abalayan nga iya sinisibong Chief Investigator ara subong sa Bago City Police Office aron nga makuha ang dugang background sa sining nga napatay nga si Raymond Kauntoy nga tiya mo ni ang na-identify sa iya sini pakaisa nga si Divina Kauntoy. Pagluwas ini ang station number 7 mga coordinate man sa pamilya sa napatay agon nga makuha pagit ang dugang background kapagkatao ni Raymond Kauntoy antes pa naman ini siya nasa puwan kahapo kung saan nagligag nga Abril 8 dira mismo sa may Hacienda Vista Alegre, Barangay Vista Alegre, sinusyudad sa Bacolod. Nag-request na sang autopsy ang station number 7 sa pamilya nga autopsy yun ining bangkay ni Raymond Kauntoy para may baluan kung ano pagit ang dugang nga mga pilas kan ang konsinisang biktima magluwas nga may igo ini sang luthang sa iya sining ulo nga mo ini ang resulta sang iya sining nga kamatayon. So nag-request kita autopsy report para malalaman kung ano kitang gitunahan sa iya kamatayon. So after sina, dintakadto ko nga ako ng investigador sa Bago. So to check sa iya personality sa iti tagadulaw ini siya. So base mga kung wala pa kapalit sa mga ako ng investigador ato pa dito. Base ng mga development pa balon na liwat. So ang kuhan lang may mga reports nga so hindi rin sa Bago pero ako ganyan yung trato ko to para i-confirm ini sa kapulisan natin dito kung matuod mula na at least may malit na kami kung hindi na masugod kit. Sa responsa sa palayagan ni Police Lieutenant Florentino Palayan ang hepe ng station number 7 ang otinis sa insidente nga paglutang pagpatay sa kay Raymond Kauntoy sa Abril 8 sang hapon dira sa Barangay Vista Alegre. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP una sa balita una sa aksyon, Aksyon Eric Magmano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Eric at tuwantang balita sa Kapitolyo Provincial upod kay Aksyon Marlon Hinovia, Gobyerno Provincial, kag-NFA magasapol angot sa dugang rice subsidy sa mga LGU sa Extended ECQ. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex sa mga law na katigayon sa pagbayad ang Gobyerno Provincial sa Negros Occidental. National Food Authority kon NFA Bacolod mga balor 12.5 milyones ka pesos bayad din parang makadugang kuha ang supply sang NFA nga bugas nga mo naman ini ang ipadala ikatatlo ka beses na ni padala sa mga banwa kag syudad kasunod sang implementasyon sang pagpalawig sang enhanced community quarantine kon ECQ. Ang matabo sa reaksyon Rex nga ang kada banwa kag syudad makabaton sang tag 400 ka sako ang bukas sa halis sa NFA o galing way pasang patod nga pizza na sano hindi pwede nga makuha dari sa may budiga sang NFA Bacolod Kapaduruban. Ang una nga ginhatag sa provincial government sa 31 gid ka mga munisipalidad kag banwa amo ang tag 800 ka sako sa NFA nga bugas. Valor 31 milyones ka pesos no tag 1 million pesos ang una kag ginhatag. Nasundan sang tag 500,000 pesos naman nga balor sang NFA rice pero ini ang ginhatag lamang nga munisipalidad no balik kadua to nga pagpadagtag ikatatlo tanan-tanan naman nga mga banwa kag syudad. Iban nga balita isingit ko lang kay nakasulod kita sa may Provincial Incident Command Center nakaistorya kita. May 35 ka ni Grinsing o FWs nga stranded sa Cebu mabot diri sa probinsya. Tugato na sila boss kay nakita ko gani dari personal ang mga 5 ini ka mga miyembro sang Philippine National Police gina-rehearse sila nakasoksok na rin sila subong sang personal protective equipment kaya mo na sila masugat boss
Tring una nga batch 35 ini ka mga taga Negros Occidental nga overseas sa Filipino workers sa OFWs subong stranded dito sa bayan sa nga probinsya sang Cebu. Sa 35, 19 taga syudad sang Bacolod. Ang matabo, sugaton ini sila buwas, sakay ni sila sa barko mo, halin sila sa may Tabualan, Cebu. Ang report ka naman, tunta dito sila sugaton sa syudad sang Escalante. Halin sa Escalante City, masakay naman sila sa salakyan, bailad, mabiyahe sila, dulhog dari sa may syudad sang Bacolod. Ang hindi taga-Bacolod, ti ang mga Bacolod noon nga di sinuave, automatic kawikon silang PUMs, kag ipaidalom sila sa quarantine sa sunod sang 14 diyas. May ara na nga lugar, gintalana, ang syudad sa Bacolod. Ang Negros Occidental naman, dito sila home quarantine sa Provincial Healing Center, Yolanda Housing, sa Banwasang EB, Magaluna. Mga 90 initadan ka mga stranded OFWs Negrense was first batch pa lang kagasikaso naman sa masunod nga adlaw ang second batch nga taga-sukaton sang provincial government sa coordination man lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Automatic kwa ana sila sunrek sang test i-test automatic sila di para at least kung ano ang resulta sa ila sa kinabat sa kung may aragin man kay damo na pero sa ano pa rin sila gaboto sa Tabuilan? Action Rex o ay isang patod nga petsa kung saan o sila nag-abot dito kay hindi lamang Action Rex Negrosan na stranded to mo may mga taga Iloilo gani nga OFW stranded man dito sa Cebu iban sa bahin sa Metro Manila. Pero ang maabot diriya sa Bacolod, pila to nga taga Bacolod to? Ang maabot was first batch nga sugaton 35 sa 35 19 taga surat sa Bacolod din siya. Tingi ba niya? Ang 16? Size outside Bacolod ang ila sa nga address. Negros? Oo, taga Negros sila iban nga Banwa syudad. Pero dito sila ipatiniron sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB Magaluna or base pa lang dito sa Mambukal Summer Resort. Kinapilian pang duwa ka mga lugar. Ang surat sa Bacolod, tigit mention man sa aton sa taga-provincial incident command center sa man ka lugar nga dira sila ikapaidalom sa mandatory quarantine. Boss, way pagaling diri mapalayag kung anong oras sugaton, anong oras mag-aabot sa Negros Occidental. Ang kasilugika sa Kapitulo Action na Maros Hidabuaya. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action na Marlon Hidabuaya. Balita una sa tamang serbisyo. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, la 1:08 na nga oras. Ingagawon tanay balita ni Action Roger Gotib gikan sa Dakbanwa sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 19 anyos nga lalaki nga nakalusot sa POI sa syudad sang Cadiz salin sa Iloilo. Yara na sa stable nga kondisyon sa ospital. Yaring kaudan sang report. Upod na kay Action Roger Gotib, Jer. Action Rex, i-confirmar ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa siyudad sang Cadiz, kaya na sa stable nga kondisyon. Ang isa ka 19 anyos nga lalaki nga sa diin, nangin PUI kagulpi lamang nagulhot diri sa may siyudad sang Cadiz, alin sa may siyudad sang Iloilo. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa interview sang Action Radio. Balik ang pulisan to nang may-ara nag-abot nga halin sa Iloilo nga nag-hitch niya siya sa truck ba lang nag-deliver sa mga essential goods. So, amo na nga nakahit sila nga magpakaisa halin sila sa Iloilo. May isa na yung PUI ta, more than a week na to sila na lanat sa Iloilo. Basta nag-batsyag na sa isang short throat, nagambala niya sa Iloilo nga mapuli isa, nagambal ang iloy niya, hindi ka man kapuli, kaya wala ka man taksyan. Galing kayo nangita, siya siguro paagi, nakahit siya sa tracking, amo to nga nakalusot sa aton sa Cadiz.
Pero ang pasalamatan pa lang kay nagko-operar bala. Pag-abot sa gid sang Merkulis ng gabi, naghapit sila anay sa BHW. Kag nagpabalo nga may ginabatsyag sa. So amo na nga pagkaaga insigida yung sugat ato dayon sa ambulance sa gindala sa Cadiz District Hospital, naging admit na lang gid siya dayon. Tapos ang iya nga bilog nga pamilya nga upo sa balay, gindala taman sa isolation area ta sa St. Andrews sa Barangay Tinampahan. So wala ni siya naglagaw, wala na siya naglakat-lakat pa kundiin. So assured sa nga sa contact tracing na ano tagid bala na field tagid bala nga wala sila nakagwa. So ang pagpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa may katalan kung paano na ini ang nakalusot diri sa Syudad Sangkar sa Pisar nga nagligad nga mga semana, zero na sa PUI. Ang Syudad Sangkar is based sa record sa Interagency Task Force kay sa City Health Office. Sa karon mayara nga 176 na lang ka mga nabilin nga mga PUM nga ginamonitor sa mga BHERD sa tagsak ka mga barangay kag manamo nga mga barangay nga cleared na. May 1,937 ka mga PUM nga cleared naman matapos nga nakatapos na ini sila sang 14-day nga quarantine. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, maayo na pamatyag sining isa ka 19 anyo sa ospital apang tungod kay wala pa mag-abot ang iya sining resulta sang test. Inisyal nagapabilin siya po nga confine sa amo nga hospital. Report gikan sa Syudad Sangkar una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 12 ng atong oras. Isa ka breaking story pagido, total black off. Ipatuman sa siyudad sang Iloilo kada Sabado kag Domingo. Ang ipatuman sang siyudad sang Iloilo kada Sabado kag Domingo ang total black off samtang gina-implementar ang enhanced community quarantine sa mga lugar. Suno to kay Mayor Jerry Trinas, wala sang mahimo nga magkagwa sa ila pamalay kag wala man sang makabukas nga establishmento, magluwas lamang sa butika kag ospital. Magasugod ang total black off subong nga weekend. Meaning sa Sabado ni kag Domingo, natala na nga mag-isyong alkalde sang executive order na tuhoy diri, no? Grabe pag itong Iloilo, total black off sa Sabado kag Domingo. Ina ang report sang Aksyon Radio Iloilo. Sa mga kaaksyon tanay, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo. Pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas, ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhina ng kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa. Equality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyong mga butika malapit sa inyong lugar. Dra sa Central Market, mabakal dra sa Eden Pharmacy, sa Parmasya Juarez sa Rizal Street, Parmasya Edcar sa Lacson Street, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, kag sa Bago sa Alfie Pharmacy, Parmasya Bago kag Surgeon Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule magtumar adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang si kayong lawas sa dugang sining informasyon kag kasayuran mag-text or mag-call kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka,
at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:20 na nga oras lang nata sa tiyempo sa sininga bahin mapag-goodbye na kita mga kaaksyon. Salamat skid mga kaaksyon sa inyo sininga pagpakigupod kita-kits kita buwas diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB 11 to 1 o'clock. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sininga pagpakigupod. Kapit lang, mga kaaksyon, no? Standby na sa This Is My Life, higa sunod sa Dilig lamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon